Mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Sa siningat iyon, nagapasalamat kita sa Ginoo kay maka-opdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Hebrews kapitulo 12 halin sa 5 pakadto sa 11. Kag ang aton paghambalan subong amo ang pulo nga disiplina. Ang mga Kristohanon may duwa ka klase sang ginikanan o kon amay kag Elohi. Mayara kita nga natawag nga tawhano naton nga ginikanan. Amo na nga aton amay kag Elohi diri sa duta. Pero may ara kita nga ginatawag nga espirituhanon nga amay. Nga mo ang Diyos nga ginatawag naton amay dito sa langit. So aton karon paghambalan ang pulo nga disiplina tungod kay nga aton amay diri sa duta naga-disiplina sa ilang mga kabataan agod nga ang ilang mga kabataan mapuslan sa ilang panimalay kag mapuslan siya sang komunidad diin siya nagaistar. Kag sa piyag nga bahin ang aton espirituhanon nga amay dito sa langit nga mo ang Dios nga nagtuga sang tanan nga mga tao kag sang kalibutan naga-disiplina man sang iya mga anak. So may duha ka klase sang amay nga nagadisiplina sa aton. Pero ang Hebrew 12 aton lamang amat-amaton agod nga hindi kita mabudlayan sa pag-intindi sini kag sa pag-apply sa mga espirituhanon nga kamatuoran nga aton makita diri. So unahon lang naton ang duha ka verses sa Hebrew 12 halin sa 5 pakadto sa 6. Duha lang anay ka bersikulo kag akon pagabasahon diri. Nalipatan bala ninyo ang mga laygay nga ginhambal sang Dios sa inyo subong iya mga anak. Anak ko, magpamati ka. Kon ang Ginoo magdisiplina sa imo, kag hindi ka magkaluya kung siya magsabdong sa imo. Okay, mayari diri nga mga pulong nga nagsiling sa aton nga hindi kita magkaluya kung ang Diyos magadisiplina sa aton. Hindi kita magsubol kag magpamatok sa Diyos kung siya magadisiplina sa aton. Kung ang aton amay sa langit, nga ginatawag naton nga aton espirituhanon nga amay, magdisiplina sa iyang mga anak. Kita mga anak sang Dios, kay man kita nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Inaamo ang makita sa John chapter 1 verse 12. Nga sa tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo, sulod sa iyang kabuhi, siya mahimong mga anak sa Dios. So may espirituhanon kita nga amay dito sa langit, kay nangin anak kita niya kag nangin amay naton siya sadtong tion nga kita nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa aton mga tagipusoon. Kag tungod kay amay naton siya, ang iyang pagdisiplina sa aton nagapakita ina nga siya nagahigugma sing labi sa aton.
Kay kung wala niya kita ginahigugma, kag ginapasagdan man lang kita niya, di nagkakahulugan nina, nga wala kita niya ginahigugma. Ang kamaturan amo ini, nga ginadisiplina kita sang Dios tungod kay labi kag sobra gid kadako ang iyang paghigugma sa aton. Kag ang iyang paghigugma sa aton wala sang limit, wala sing boundary, wala sing katapusan. Kung ang may mga bulong, mayara ang tawag nga expiration, nga pizza, ma-expire siya sa pila ka bulan, pila ka tuig. Pero ang paghigugma sang Dios iya, wala nagauntat, wala naga-expire. Kanya paghigugma, wala sing katapusan. Kag tungod sina, amo ini ang kamatuoran. Ginadisiplina kita sang Dios kay sobra kadako sa iya nga paghigugma sa aton. Kag hindi siya gusto maglain kita. Ang gusto sang Dios nga mapuslan kita niya, kag mapuslan kita sulod sa aton panimalay, sa mga katawhan palibot naton. So dapat nga disiplinahon niya kita agod nga magmatarong kita nga klase sa mga anak sang Dios. So ang disiplina gali, hindi nga ginsikway kita sang Dios. Ngaton paginchindi kon kaysa sang disiplina amo nga silutan kag isikway, hindi. Ang pagdisiplina sang Dios amo ini, nakita niya nga balingag ang aton kabuhi, nagsupa kita sa iyang kabubuton. So disiplinahon niya kita agod nga magtarong kag magbalik kita sa iya. So ang disiplina hindi pagsikway, kundi pagpabalik sa aton, kay nahilayo na kita, nagtalikod, nagbiya kita sa Dios. So disiplinahon kita agod nga magbalik sa iya. Amo ang tuyo sang Dios, kay man labi kadako ang iyang paghigugma sa aton. Makita naton sa aton ang Bible nga grabe gid ang paghigugma sang Dios sa aton. Amo nang kabangdanan nga ginadisiplina kita niya. John 3:16. Ginpakita sang Dios ang iya dako nga paghigugma sa aton paagi sa pagpadala niya sang iya bugtong anak nga amo si Kristo. Amo ni ginhambal sang John 3:16. Ginigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung imo naman basahon ang Romans chapter 5 verse 8, siya nagasiling, ginpakita sang Dios ay ang dako nga paghigugma sa aton, nga bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo nanginmatay sa cross para sa aton, agod nga matigayon ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kay kung wala sang hamili nga dugo ni Kristo nga ginpatulo didto sa cross, wala sing kapatawaran ang aton mga kalapasan. Kag ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang nagatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Dira ginpakita ni sang Dios ang iyang paghigugma sa aton. Ginpadala niya ang bugtong anak, kag ginpakita ni Kristo ang dako nga paghigugma sa aton paagi sa paghalad niya voluntaryo sa iyang kabuhi. Nagpalansang siya sa cross para nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kag ang aton ginatun-an subong amo ini,
nga ginadisiplina kita sang Dios agod nga magtarong ang aton kabuhi kag mapuslan niya kita subong iyang mga kaanakan. Kag ang 7 kag 8 aton pagabasahon naman diri, kag ini nagapakita sa aton sang padayon nga paghigugma sang Dios sa aton. Siling niya sa 7, batasa ang inyo ginaantos subong isa ka pagdisiplina sang isa ka amay, kay ang inyo pag-antos nagapakita nga ang Dios nagakabig sa inyo nga iya mga anak. May anak bala nga wala ginadisiplina sang iya amay? Kung wala kamo ginadisiplina subong sa iya pagdisiplina sang tanan niya nga mga anak, hindi kamo matuod nga mga anak, kundi mga unon. Okay, ang gusto niya silingon amo ini, ang pagdisiplina sang Dios sa aton, ina nagapamatuod nga kita mga anak sang Dios. Ang una iya nga punto nga aton gintun-an amo, nga ginadisiplina kita sang Dios tungod kay ginahigugma niya kita. Kung wala niya kita ginadisiplina, wala niya kita ginahigugma. Ang ikadua nga ginbasa naton amo ini, ginadisiplina kita sang Dios kay ini nagapamatuod nga mga anak kita sang Dios. Kung wala kita niya ginadisiplina, siling niya, hindi kamo tutuod nga anak sang Dios. Ano? Siling niya, nagamit siya di sa mga pulong, mga unon kamo, kung sa aton pa, mga illegitimate, mga anak kamo sa gwa. Kung wala kamo, ginadisiplina sang Dios. Ginadisiplina kita tungod kay kita iyang mga anak. Kag tungod kay anak niya kita, hindi siya gusto nga maglain ang aton kabuhi, kundi nga magbalaan kita, magmatarong kita, kag agod nga mapuslan niya kita sa iyang sa aton nga pagpangalagad dira sa iya. So amoy niya ang isa pagid kagamatoran nga ang disiplina kita sa Ginoo, kay man kita iyang mga anak nga ginahigugma gid niya sing maayo. Ikumparar naton bala ang aton tawhanon iya nga amay diri sa dota. Ako iya lolo na, kamo sigurong nagkapamati subong mga parents ginikanan nga may mga kabataan, kagiban siguro nga na magapamati sini mga kabataan man, kagamoy ni ang ginatudlo sang Bible sa aton nga ngaton tawhanon nga ginikanan nagatudlo sa iyang mga kabataan. Anong tuyo sang ginikanan? Agod nga maglain ang iyang bata? Hindi. Agod nga iyang bata magtadlong antiko nga klase sang pagkabuhi. Kung maglisana ang iyang bata sa maglakat sa mataro nga dalan, kinahanglan nga ang maalam nga ginikanan magdisiplina sina nga bata. Agod ina nga bata hindi magpadayon sa paglakat sa malaot kag tiko nga dalan, kundi nga magmatarong siya nga klase sang bata. Amo ina ang plano sang ginikanan nga tawhanon. Di kung ikaw man bata nga tarong nga may buot, dapat ikaw nga magtahod kag magtuman
sa mga pagdisiplina sang imong ginikanan upod ang paghibalo nga ginahimo niya ina agod nga magmatarong ikaw nga klase sang bata kag hindi ikaw mag-abot sa kalaglagan sa imong kabuhi didto sa prisuan kun hukman ikaw sa silot tungod sang sala nga imong ginahimo. So inang tanan ginahimo sang ginikanan suno sa ilang kaalam agod nga ang ilang bata magmatarong kag hindi maghatag sang tuman nga kasakit sa balatyagon siya nga amay kag sa balatyagon siya nga iloy. Mga kabataan, hatagi ninyo sing kalipay ang inyong amay kag ang inyong mga iloy paagi sa pagtuman sang mga ginatudlo niya sa inyo, paagi sa pagsunod sa mga disiplina nga ginahatag nila sa inyo. Ang mga ginikanan mismo ginatudloan sang Dios nga pwede kamo makahanot sa inyong kabataan. Ang paghanot hindi niya kastigo. Kung imong hampakon ang imong bata sang 2x2, hindi na nayahanot. Kastigo na inaya. Pero kung daw medyo lipak ka daw lapis kadako, ihanot mo sa imong bata, hindi na siya mapatay sang hanot sang lipak. Kay wala pa sig bata nga ginhanot sang lipak nga daw lapis kadako nga napatay. Pero kadamo na sang mga kabataan nga nagkalapatay tungod kay wala sila nagtuman sang ginasugo kag pagdisiplina sang ilang ginikanan nga nagahandom nga sila magmatarong kag mapuslan ang ilang kabuhi sa panimalay. So kabataan, dapat kamo magsunod sa mga ginalaygay kag ginatudlo sang inyong mga ginikanan. Kag ang mga ginikanan ginatudloan sang Bible, siling sang Bible, mga ginikanan, hanasa tudloin ninyo ang inyong kabataan samtang gamay pa sila kagagod sa ilang pagdalagko ila inang masunod kag makahatag sa ila sang matarong nga pagkabuhi, Diyos non nga pagkabuhi. Sa ilang pagdako mapuslan nila ina ang mga butang nga maayo nga ginapalinton nga ginatudlo sa ilang mga ginikanan. So ang tawhanon nga ginikanan nagadisiplina agod nga ilang kabataan magmatarong kag hindi maglakat sa tiko nga dalan padulong sa kalaglagan sang ila mga kabuhi. So kung ang aton nga tawhanon nga ginikanan nagatudlo kag nagadisiplina sa ilang kabataan, labaw pagid ang aton amay sa langit nga nagadisiplina sa aton agod nga kita makaambit sang Diyos non nga pagkamatarong. Kagagod nga ang aton mga kabuhi hindi balingag, hindi tiko, kundi matadlong kag nagasubay kita sa pagkabuhi suno sa plano kag kabubuton sang Dios sa aton mga kabuhi. Mga kauturan, kung ang aton pagkabuhi sini nga duta wala ma-align, wala matadlong suno sa plano kag kabubuton sang Dios, then ang aton padulungan amo ang pagkabuhi nga miserable. Kay kun kaysa nagauna kita nga abi naton ang aton ginahimo husto,
Pero wala kita makaibalo ng aton tiko nga huna-huna nga abi naton husto padulong galina sa kalaglagan sang aton mga kabuhi. So ano ang aton himoon? Dapat nga sundon naton, i-align naton ang aton huna-huna kag balatyagon suno sa huna-huna kag kabubuton sang Dios. Kay ina kung kita magasunod kung anong plano kag kabubuton sang Dios sa aton nga kabuhi, mayara kita nga maayo nga dangatan kag paglaom karon kag bisan tubtob sa wala sing katapusan upod sa Dios dito sa kalangitan nga nagapaabot sa aton sa tion nga kita magtaliwan sa sini nga duta kag magpakig-upod sa iya sa wala sing katapusan subong nga aton amay espirituhanon nga amay dito sa langit. May isa ka istorya sa Bible nga maathag nga ini nga tao si Jonah nagsupak sa Ginoo. Kung sa aton pa wala niya ginsunod ang plano kag sugo sang Dios sa iya. Ano ang plano kag sugo sang Dios kay Jonah? Si Jonas ginsugo sang Dios nga magkadto sa Ninive kag iwali dito ang maayong balita sang kaluwasan agod maghinulsol ang mga tao sa Ninive kag makaangkon sang kaluwasan. Pero si Jonah wala magtuman sa Dios. Siguro may rason man siya, pero bisan rasonan mo pang Ginoo, ang aton rason kag siling naton daw matarong sa tubangan sang Dios hindi inahusto. Kay man ang Dios iya perpekto kag ang tanan niya ginapahimo sa aton insakto kag nabal-an niya nga maayo ang aton dangatan kung sundo naton siya. Siguro si Jonah may una-una man siya nga abi niya maayo kay man ang syudad nga Nineveh sakop sang Assyria. Kag ang Assyria tama ka laot nga mga tao kag kontra sila sang Israel, diin iya nasakop si Jonah. So hindi gusto si Jonah nga magkalaluwas ang malaot nga mga tao sa Ninive. Gusto pagani ni Jonas nga silutan sila sang Dios agod hindi makabuylo ang kalautan nila nga ginhimo sa ilang kaiping nga mga pungsod. Siguro katulad lang balasang aton sitwasyon subong ang Pilipinas hindi mayong relasyon sa China. So ang relasyon sa Israel sa tungation kag ang Assyria di nasakop ang Nineveh hindi maayo ang relasyon. So si Jonas masiling ko sa iya guro balatyagon may rason siya nga hindi kay kontra nila mo. Pero ang Diyos siya nahigugma sa tanan nga mga tao sa kalibutan, mga Hudiyo, mga Hintil, bisan anong rasa sa mga tao, ginahigugma niya. Kagamoy na ginasiling sa Bible, ginahigugma sang Dios ang bugos nga mga tao sa kalibutan. Kag iya amo wala mahangpi ni Jonas nga iya una-una nga kontra nila ang Assyria din ang Nineveh makita, so hindi siya magkatoto. Pero ari makita naton ang maatag nga disiplina sang Dios kay Jonas, kay Jonah. Si Jonah nagkadto sa Joppa, nagsakay sa barko padulong sa Tarsis, hindi padulong sa Ninive. Opposite nga lugar, malagyo siya, mapalayo siya.
Hindi siya gusto nga magtuman sang sugo sang Dios nga magkadto sa Ninive agod magwali. Nagpalayo siya agod nga hindi siya magwali dito agod nga silutan sang Dios ang mga tao dito sa Ninive. Pero are ginsagngan sang Dios, ginbalabagan sang Dios ang plano ni Jonah nga mapalayo, nga hindi magtuman sa iya. Amo nang una nga disiplina sang Dios sa iya. Ang Dios nagpadala sang mabaskog nga hangin nga nag-igo sa barko nga iyang ginasakyan padulong sa Tarsis, hindi padulong sa Ninive. So, ginbalabagan sang Dios ang iyang plano. Sang dito na siya sa barko, nagpadala ang Dios ang mabaskog nga bagyo. Ang mga tao sa barko ginkulbaan, ginpanghaboy na nila sa dagat ang iba nila nga kargang mabugat, agud nga hindi malunod. Kag nasapwan si Jonah didto sa sulod sang bodega sang barko. Nagakatulog siya to iya. Why siya iya kay nakulbaan na siguro siya, kay nabalaan niya nga ang Dios amo ang nagpugong, nagbalabag kag nagpadala sang bagyo agod nga matadlong ang tiko niya nga plano. Pero nakita siya dito kag nagsiling ang kapitan sa barko, oo, ano nga higda pa da, tulog-tulog ka da. Bangon kag magpangamuyo sa imong Dios, kay basi kon magkalapatay kita sa sining bagyo. Pero ang isa ka taga-barko nagsiling, mayo pa siguro magpagabot-gabot kita drolat agod nga mahangpa naton kung sino ang nakasala nga ang gulpyada nagabot ang bagyo. Tuod man nagpagabot-gabot sila kag nagabutan ang ngalan ni Jonas. Nadakpan nga siya gali ang may sala kabangdanan nga nagabot ang bagyo. So, ang kapitan sang barko nagsiling, ti anong himuon namon sa imo? Kay siya man na may sala. Naninguha pa ang mga tao sa barko nga hindi siya pag-anhon. Pero hindi gid maguntat ang bagyo. Nagabaskog. Sa gid pamangkot siya kung ano ang maayo nga buhaton sa iya. Nagsabat si Jonah, ihaboy na lang ninyo ako sa barko. Kita mo, ang tao nga malalison, nga nagsupak sa Dios, perwisyo ang iyang ginhimo sa iban nga tao. Naperwisyohan ang taga-barko, nag-abot ang bagyo tungod siyang sala, kay nagsupak sa Dios. Ikadua nga perwisyo amini, mapahakwat pagid siya kag magpahaboy nga wala na siya naglokso. Perwisyo pagid sa iban, nagdugang pagid ang kulba sa mga taga-barko, kay base kung silutan man sila sa Dios, kung ila hakwaton kagihaboy. Pero wala sila sing mahimo, ginaboy si Jonah. Pero ang Dios nag-aman sa nakudako nga isda, kag ari ang milagro nga nahimo kay Jonas. Ginlamoy siya, gintukob siya sa dako nga isda. Wala siya ginusap. Dapat kung ang dako nga isda iya magkaon sang tao, usapon niya na kag tunlon. Pero si Jonas siya wala. Gintulon lang siya diretso. Sang dako nga isda amo nang una nga milagro nga ginhimo sang Dios kay Jonas. Ikaduha nga milagro nga ginhimo sang Dios kay Jonah amo ini, sa sulod na siya sang tiyan sa dako nga isda, wala man siya matunaw
ang sulod sang tiyan sang tinai sang isda, may power, may gahom ina sa pagtunaw sang tanan nga pagkaon nga masulod sa iyang lawas. Pero si Jonas siya wala siya natunaw, wala man siya ginusap. Ang tinai sang dakong isda, wala man sang gahom sa pagtunaw sa iya. Ang ginimo ni Jonas, nagpangamuyo siya. Surrender niya ang kabuhi sa Ginoo. Kag ang Dios naluoy sa iya, ang bugay sang Dios, ang kaluoy sang Dios, nagasunod kay Jonas. Wala niya dayon pagsilote kag patyon si Jonas, kundi ginhatagan niya sang panahon. Mabatya ganimo ang dako nga paghigugma, ang kaluoy, ang grasya sang Dios kay Jonas. Tob-tob nga si Jonas nagsurrender kag nagsiling nga sundo niya ang Ginoo. Kag ginsuka siya sang dako nga isda didto gid sa Nineveh. So aton dire tan-awon, kakon magmalalison kita sa Dios, disiplinahon niya kita kay man nahigugma siya sa aton kag mga anak niya kita, kag hindi siya gusto nga maglain kita nga mga kanakan niya. Pero iyang kaluoy kag paghigugma nagasunod sa aton. Katulad kay Jonas, wala niya ginsilutan, kundi gindihon niya si Jonas tubtob nga magtuman sang iyang kabubuton. Amo ini ang makita naton sa aton mga kabuhi. Kung may kalisdanan nga nagabot sa aton, kay ginadisiplina kita sang Dios, ina nagapamatuod nga ginadihon niya ang aton kabuhi, agod nga magmatinumanon kita sa iya. Kay ang pagsupak sa kabubuton kag sugo sang Dios, dako kag makahatag sang dako nga kasakit sa balatyagon sang Dios, ang Dios nga nagahigugma sa aton. Pagtuman ni Jonas, dito siya nagtindog sa Nineveh, nagpandakatan kag nagwali sang kaluwasan. Ang tanan nga mga tao sa Nineveh naghinulsol halin sa hari pagkadto sa idalom. Kag kun imo tan-aw ng Bible sa Jonas chapter 1 pagkadto sa chapter 3, matingala ka nga sila nagbayo sang mga sako, tanda nga sila naghinulsol, kag luwasin na ang hari nagmando nga hindi lamang ang mga tao amo ang magbayo sang sako, kundi ang tanan nga mga kasapatan halin sa karbaw, baka, tubtod sa gagmay, bayuan sang sako, silang tanan naghinulsol, kag tungod sina wala sila ginlaglag sang Ginoo, kundi nga ginpatawad sila sang ila mga kalautan. Amo ina ang dako nga paghigugma sang Dios nga makita naton halin kay Jonas pagkadto sa mga tao sa Nineveh. Ang Dios hindi gusto nga may isa nga malaglag si impyerno, kundi ang kabubuton sang Dios nga ang tanan makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. Mga kautoran, tiyo na ini nga magpaubos kita sang aton kaugalingon subong. Kita nga mga anak sang Dios, mayara nga pagdisiplina kay ginadihon niya ang aton kabuhi, agod nga mapuslan kita, magmatarong kita sa iyang atubangan, agod nga makaambit kita sang kabuhi nga balaan, kabuhi nga halin kay Kristo mismo, ang Kristo nga bugto nga anak sang Dios,
nga naghalad siyang kabuhi para sa aton. Kag kun mayara sa aton karon nga wala pa magtuo kag magbaton kay Kristo, tion na ini nga kita maghinulsol sa aton sala katulad sa mga tao sa Nineve, kag magbalik sa Dios, kay ang aton kaluwasan yara gid lamang sa gamhanan kag magigugmaon ng kamot ni Kristo, kay siya lamang ang bugto nga manuluwas nga ginpadala sa Amay sa kalibutan. Din kita makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag makapuyo upo siya didto sa langit sa tion nga kita magtaliwa na pagi sa kamatayon sa sining kalibutan nga aton ginaistaran subong. Kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa atong tanan karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.